Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kagkaroon, yari ang Balita, Banat, Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:11. This time check is brought to you by ACS Manufacturing. Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado. Yari kita sa ika-6 nga adlaw sa bulan sang Marso tuig 2021. Kamusta kamo ya mga kaaksyonamon sa kanginan liwat kita nga magapasundayag sa kanginan tubtub kita sa taklalaw na 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters.
Mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod plus ang mga local and national issues nga pagadalon ta sa sining pagpangalagad sa Aksyon BBB. Kamusta nga to sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod? Kabayon ta nga oks lang kamo sa sining mga inoras. Wala sang sablag, wala sang nagatublag sa inyo sining pag sinalayo sa sining adlaw, na? Ang iban sini masako na nga nagpadulong na sa pila ka mga mountain resorts kag sa iban man nga mga beach resorts kay diri sa probinsya sang Negros Occidental daw mag-considered nga open naman ang mga resorts diri sa aton pero may limitado lang, no? Kag importante gid hindi magkalipat nga social distancing gid ha, kag ang face mask kag face shield ang aton sini nga ibalonon tagid ko maglakat kita, no? Kay kabudlay kung kaysa nga magsalig kita, pitik sintas, amo ginang pinakamabudlay gid sa tanan. Importante nakabalon lang kag kung anong mga requirements matuman lang inaan, no? Parang siguradong palimton tagid or mapatuman tagid ang health protocol nga ginatawag mga kaaksyon. Sige sa mga kaaksyon ta diri sa mga kapurukan kag kabarangayan sa palibot sang syudad sang Bacolod, nakachibog na sang planyagahon ba ang iban sini wala pa kay tiglaba. Manti Sabado man subong adlaw ti igo magpanyaga ni kun kaysa adlawon don mga kaaksyon, no? Sige, samtang mga kauturan ta sa probinsya sang Negros Occidental nangin masako man mga kaaksyon sa sining adlaw sang Sabado, buwas Domingo man way man trabaho. Kamusta nga to sining mga kaaksyon sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental? Nagakuan sila, nagaropa himunong anay. Ang iban siti naglalarga na sa iban nga mga kanadtuan, sa iban nga mga destinasyon nila sa sining nga adlaw, no? Kag sa mga kaaksyon ta sa Oriental side, no? Kamusta iya kamo dira mga kaaksyon namon sa Kanginox lang? Ba namigid kon okay lang, no? Kay parang talunsay lang, no? Ang aton sini nga panggawi. Basta okay lang, no? Mayara nga hindi okay, ginapa okay lang. Ay, pwede. Pa-okihon tagida. Sa mga kaaksyon ta sa Bugos nga Region 6, kamusta iya kamo mga kaaksyon namon sa Kanginan? Sa sining pagpangalagad ta sa aksyon na BBB, kabayon ta nga wala lang sang sablag nga mahitabo. Samtang nagpahunay-hunay kamo sa siningawd to. Kung sa din man kamo karon nga bahin sa nga probinsya o kung Region 6, kabayon ta nga Oxla. Sa kinandan ako ang inyo sinikaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa aksyon na BBB sa Kapitolyo Provincial? Manginkopod ta si aksyon na Brian Morden. Mga balita sa Kapitolyo, banwasang morsya preparado na sa simulation sang COVID-19 vaccine. Kagoblakson nagpasalamat sa mga tao nga nagpanguna sa pag-away sa kontra COVID-19. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay kabalita ni Aksyon Artay Hupon education campaign sa mga BHERT sa tagsa ka mga barangay angot sa vaccination program magaresyo matapos ngayon sila ang ginpaidalom sa training sang EOC.
Sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa. Ini may kangtanan sa City Drug Enforcement Unit sang BCPO padayon ang monitoring sa mga barangay officials nga sa posible nag-intraman sa illegal nga drug amuman sa hanay sang PNP. Sa Nukpo naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Alvin Graba. Napulo katuig nga bata nga babayiho ginaligar ginhimuslan sa banwa sang Ibi Magalona suspect dako. Sa patrol nga balita ay gabalita ni Aksyon Alvin Graba. Ini may kangtanan sa New People's Army may pagpangklaro sa ginaligar extortion nga natabo. Mayo kay atong kay nasa nga gablang nga report nga si Colonel Samson gani yadto sang trioter nagpalayag na sang sining mga nadiscover nga mga sulat nga kuno iya sang Apolinario Gatmaitan Kuman. Amuning nga nagsabat ang katapos ang NPA ginklaro ang aligasyon nga extortion. Nami ini buligan tadakop ang mga tao nga nagapang-extort nga ini para nga ipalamon sa ila ang mga papel nga ini. No? Samtang sa out of town naman nga mga balita, igabalita ni Aksyon Roger Gotig sa syudad sang Cadiz. Nasapuan nga bangkay sang isa ka lalaki sa sulod sang ilang puluyan, ginaimbestigahan pa sang kapulisan. Sa bahin naman sang Central Negros, igabalita ni Aksyon Percival Villamor sa Bago City construction worker arestado sa ginpatigayon nga buy-bust operation. Sa balita nasyonal, igabalita man ni Aksyon Eden Abuso, ini may kangtanan sa palayag nga si Senator Bongo hindi magpapili bilang presidente sang Pilipinas. Daw kadamo sang gina-drawing, no? Daw drawing kuring blaw. May Senator Bongo, may si Inday Sara, ay pwerte may si Manny Pacquiao, si Isko Moreno. Ay ho, do kadamo lang sang ginapang drawing, no? Drawing ko rin. Tub-tub nga taw-taw para magkalaopaw. Samtang Defense Secretary Lorenzana ginklaro nga wala siya nagpabakuna sang Sinovac. Sa Sinovac vaccine, way sa iya, saan siya nagpabakuna man? Ato ni Baloon, Bikaron, Dugay-Dugay. Nga wala siya sa Sinovac, Kag maki-update tayo sa COVID-19 karon sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, bugos nga riyon size, inabinad diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Samtang nag-monitor na kamo sa sining nga odto, sa mga kaaksyon ta, lihog lang i-like kag i-share ang aton sining nga Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod, Aksyon Balita Banat Bulig. I-share lang na aton sining nga program sa Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod, Aksyon Radyo Balita Banat Bulig. I-share lang kag i-likes, tapos na dayon. Tapos ipadala yung mensahe ninyo, siyempre para mabasahan taman bala. Kag sa mga kaaksyon ta ngayara sa website sang Aksyon Radyo Bacolod by aksyonradyobacolod.com.ph. Kag sa mga YouTubers naton mga kaaksyon by Aksyon Radyo Bacolod, ginabi-abi na namon kamo sa inyo sining nga pakigopon. Sige, dali lang kaya rin ang resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o kung STL
sa sining adlaw sang Sabado, March 6, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 15 kag 21, liwat 15 and 25. Liwat, resulta 15 kag 25. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo.
Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:31 na nga oras. Sige, pag himos-himos na kay parang tibisan pa, no, makapanyaga na kita, no, kay udto na. Sige, Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:31. Sa mga kaaksyon ta, pwede ba lang maghuben? Pwede gidi. Ang may edad na, pwede gihapon, no? Kan sa News Center upod na kay Aksyon Eden Abuso ang ining mga balita nasyonal nga inyo sining mabatian ginadulong sa inyo sa kalwan sang dito mga balita nasyonal ho. Senator Bongo hindi magpapili bilang presidente sang Pilipinas. Kag Defense Secretary Lorenzana ginklaro nga wala siya nagpabakuna sang Sinovac. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, ilabi na diri sa Region 6 kag Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita nasyonal gikan sa News Center upod na kay Aksyon na Dorel Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden, mayong udto. Good morning!
Amo gin Action Rex. Doga kalipat ko doon wala sa Action ka, Dorel gyapon. Action Eden basta Sabado mo. Correct. Diri kita. Kalipatan ng beauty Oo, amo gina basta do pareho kami kuno anggit kami kuno tsura ng Action Dorel. Amo gina basta mga beautiful. Gani, man. Yes, diri kita Action Rex. Oo. Wala kinalain. Wala kinalain. Grabe ba? Taas lang ilong si Action Dorel gamay. Sige. Sa aton sinibalita National Action Rex ginpalayag ni Senator Christopher Bongo nga wala siya sang plano nga magpapili bilang presidente sang Pilipinas sa maabot nga 2022 national election. Sunod kay Go, hindi pa panahon para istoryahan ang politika bangod ginatutukan niya sa karon Action Rex amoya ang COVID-19. Palayag ni Go, nagapasalamat siya sa pagsalig nga ginahatag ni Presidente Duterte sa iya apang hindi siya interesado sa pwesto. Pero kalayo pa sang October nga filing Action Rex, dira ta na mahibaloan. Dali pila naman lang subong kabulan kag filing na by October file sila di ba? Yes. Kay May 2022 election. More or less mga 8 months or 7 months na lang nabilin. Ang ibang gani si ginalagaw gani bisan walay lalagawan kadto na bisan din lang. Tapos mo Action Rex mga naga-grupo, wala nga mga naga-encourage. Okay naman Okay naman ni ilagaw subong but kung si sino ni? Si Senator Bongo ang himuon presidente, hindi ko si Sarah na lang Grabe, may dadamo sa Action Rex, no? Si? Run, Sarah, run ko, no? Dadamo, subong galinapta lang. Oo, hindi tama na malikawan nga may mga grupo man nga nagatibong siya mo, apisan nga nagisling siyang hindi ko. Hindi ko kay wala pa. Hindi ko kay wala pang filing. May gaduso, mangani kay Vice President Leni Robredo, mamangin masunod nga presidente. Ambot kung sinong vice presidente, mayara, Secretary de Lima. Ano na ang Senator de Lima? Pertiba? Pertiba. Tinggal kaya pa man sa presuan. Sige lang pwede man naguro gyapon. Ilan na i-action sinong vice presidente ni Lini? Mas ikaw to. Daway pa man sa katawag sa ako. Wala pa man? Wala pa sa ka-propose? Kay Action El Rey, way pa man guro gani. Campaign manager na siya. Campaign manager na siya. Sila ni Sir Nelmar. Sila na tong bahala sa mga technicals. Good. Pero ti ko magdaog ka si presidente, ti kabalo ka na. Excuse me. Next direction Rex. Ginklaro naman iya ni Defense Secretary Delphine Lorenzana nga wala siya nagpabakuna sang Sinovac. Kay ti hambal ni Lorenzana Action Rex, nagpa-picture lang ko tuya. Nagbisita siya sa Southern Philippines Medical Center sa syudad sang Davao para mag-obserbar lang sa COVID-19 vaccination program gamit ang Sinovac. Pero wala siya nagpabakuna. Nagtambong, nag-observe lang to siya kag nagpa-picture. Wala siya nagpabakuna Action Rex. Kay ti 72 years old na siya. Ti kabalo naman kitang Sinovac 18 years old to 59 lang. Ti hambal ya nagamba. Hindi na ko dagali kay 64 na ko. Oo, hindi ka na pwede. Kamu balatanan niya mga angkor. Sobra na kamo sa 59 mo. Hindi na kamo pwede. That's why, may bulong makamuya nga inyo yan, no? Kuang guro Gaso-aso pa na. Moderna. Moderna. Sige. May kay mahal-mahal. Mahal-mahal gawa. Kag do taas-taas ang efficacy rate na. Dotag 4,000 plus bla ng isa ka... Grabe, no? Isa ka dose na. Ti 8,000 ang duwa. Mga 9,000 sobra. Grabe ba? Grabe, no? Pero ti importante, matagaan ka sang bakuna. Kaya importante, gid nga magpabakuna. Importante gid na. Kay subong pa lang ti may kadlok pang iban, pero ti masugda na, dula naman lang na. Kag damo na masunod. Kumbaga, sunod sa uso. Ay, okay lang sa iya, ti pabakuna man ta. Ti ang tanan to, kung nagtapos na sila sa 2 ka dosage to, o 2 ka doses nila to nga bakuna, okay naman lang pamatsyag nila, ti why not habing hindi man ta magpabakuna. Para sa protection sa tanan Action Rex. Kay ti, wala ni plano ng COVID-19 yung maghalin di sa aton. Daway siya plano maguntat na tama na sobra na isa ka tuig Ti kita na lang ma-adjust, mapabakuna na lang ta para safe kita sa iya, Action Rex. May nagasululod naman gani sa South Africa, sa patong mga lugar. Yes, mga variants na Action Rex. Kaya actually, diri sa Pilipinas, may may mutation. Although nga hindi gid man siya sakit-sakit gawa, pero amo na gyapon i-hospital ka man gyapon
Oh, kasubok Kung di mo ba? malason ka, Pero imnon mo, paracetamol lang. Kailanat lang man mo. Balatian, gadaan, namugin ang pinakamasakit. Yes, oo. Kay, ano na lang, kumbaga, mapasibangda na lang gidya ang imo masakit. Nga rason, nga easy or hapos ka na latnan sang COVID-19. Kay may comorbidity ka. Pero anyways, amo na hambal nila, bala sa mga experts gyapon, health authorities, Aksyon Rex, bisa na bakunahan ka na. So kagidya gyapon sang face mask kag face shield. Hindi sila nga mayada-yada ka na da. May protection ka na. Oo, hindi man na siya sang silingin nga 101% gid. Additional lang na. Nga tabundas ba mo kag sa nawong mo? Oo, naanad ka na gani. Tapos kakasunod. Daso na lang ta. Isa nakatuig nang halabutang ta lang sa guyata kag sa tsurata sang tabunda matingala ka pa na. Oo, hindi naman naguro sa ano. Pero basta protection gid na sa lawas mga ka-aksyon. Naglain gani. Ha? Kaysa una, pagkatubang mo, pag sumalang mo, palang kilala mo dun si Tsurang imo kontra or kakilala mo. Subungin, di mo madukol. Di mo sa mabalaan mo, kapin pa ko nagrotambok sa gamay. Oo, may kasaho sa. Atubangay lang ka mo, ay kagabay balugling, siya nagali. Kapila na ka mo nagsugatay nga. Amo na gali. Ay, ikaw to gali na sugat ha. Amo nang kinalain gid aksyon din. Yes. Kay basta ang aton importante lang mga ka-aksyon, safe lang gid kita. Kay kung tanawon mo sa World Coronavirus Cases Update nato, naglambot na 116 million na Aksyon Rex. Kaina sa program ko sa ngaga to daw ginakulbaan to ang Manila, ang Cebu, ang iban nga mga areas tungod sang pagdamo sang kaso. Oo, grabe no. Kay sige, pero do kasunlog man kundi may vaccine nagsaka naman liwat ang kaso. Pero depende man na kung ang iban bitamaan kakampante na Aksyon Rex ay nag-abot ng vaccine ate, syada ta, lakata, amuti amoto. Dapat hindi ka magsalig. Kaya kabalo naman kita nga ginakulang daan ang supply sang vaccine mga ka-aksyon. Siyempre, may mga gina-prioritize, especially nga aton sininga mga medical frontliners. Ang non-medical frontliners, kung mahatagan, yun man kita guro. Isa na da aksyon din nga diri sa isla sang Negros, ang oriental side, naghalog-halog naman sila gamay. Yes. May mga requirements lang sila nga pangayo sa masulod sa oriental side, same with the Negros Occidental, pero kayang-kaya ninyo i-provide. Basta importante lang, social distancing, kaya hindi magdamo, tinumpok-tumpok bla. Oo, dito ka sa lugar ba lang wala tao, dito may ka. May tao man, pero limitado lang. Open space. Open space bla. Kay kabudlay mo na Aksyon Rex, like enclosed, may mga aircon pa, etc. na mo pag in-Aksyon Rex. Pero dapat be mindful ang mga ka-aksyon. Ang kalipay, ara lang na daya mo. Hindi na maubos ang kalipay. Pero imo kabuhi. Isa lang na. Matigo ka na yun. Di dapat halong yun kita. Kaya sa aton COVID-19 update sa bugos nga kalibutan, naglambot na sa 116,660,186 ang nagpositibo na sa COVID-19 umpisa sa itong tuig 2020. Ang naka-recover naglambot na sa 92,274,028, samtang mayara na sang 2,591,032 nga nagkalamatay. Sa bugos naman nga Pilipinas, naglambot na sa 587,704 ang nagpositibo sa COVID-19, apang mayara sang 535,207 nga naka-recover, kag mayara sang 12,423 nga nagkalamatay. Sa bugos nga Western Visayas, 53 ang panibagong nga kaso kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 25,243, apang mayara na gid lamang sang 1,300 ka aktibo nga kaso. 44 ang panibagong nga recoveries kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 23,189, kag 7 ang napatay nga nagdala sa kabilugan nga 748. Sa bugos naman nga Negros Occidental, 4 ang panibag-o nga napatay panibag-o nga COVID-19 case kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 6,838, samtang mayara sang anomya ang na-record sa syudad sa Bacolod nga nagdala sa kabilugan nga 5,842, apang mayara na gid lamang sang 70 ka aktibo nga kaso. 5 ang panibago nga recoveries kahapon nga adlaw nga nagdala sa kabilugan nga 5,586. Wala man sang may napatay, rason nga ang death toll sa syudad sa Bacolod ang napibilin sa karon
sa 188. Mga balita kag-update gikan sa News Center, Aksyon Ida Naboso. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Eden Abuso. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 11:43 ng aton oras, 11:43 na mga kaaksyon. Sige, daligid lang ha, kay tirahon ta na ang balita. Unang balita, gikan sa aton sining mga action reporters. Actually, on standby si Aksyon Alvin Graba sa patrol, no? Ini may kangtanan sa palayago sang NPA, New People's Army. May pagpangklaro sila sa ginaligar extortion littering nga naglalapta sa Central Negros, sa Southern Negros, kag diriman sa syudad sa Bacolod. Actually, ang ginabutang dre may lugo pa sa Apolinario gat may tankuman kag nagademanda. Do hindi amo. May pagpangklaro dring NPA pamatian tabi upod kay Aksyon Alvin Graba. Sa detalye sining balita. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Ako na spokesperson sang Apolinario Gatmaytan Command sang New People's Army nga si Juanito Magbanwa. Isuliton tatubianan kay Colonel Samson tong palayag to. Ano tong hambalyagan ni kay Aksyon Alvin? Yes, Aksyon Rex no kagina confirm ini ni Colonel Michael Samson nga wala kahilabtanan ang mga katapo sang New People's Army. 303rd Brigade Commander ni si Colonel Samson na. Yes, sir. Amo na aksyon na art nga suno sa iya. Suno diri kay Colonel Michael Samson nga peke ang nagalagaw nga extortion letters nga suno sa aligasyon nga halin sa Apolinario Gatmaytan Command sa idalom diri ni waning Magbanwa. Suno diri aksyon na Rex kay Colonel Samson nga wala ini kahimuan ang Apolinario sa Baylo ang mga sindikato. Amo ang yara sa likod sini Aksyon na Rex kay suno sa iya sa authenticity base abi sa ginatawag nila Action Rex nga intel reports. Ang authenticity diri hindi kay Juanito Magbanwa Action Rex ang ining extortion letters. That is why nga ang estilo karon sa mga sindikato kapadala sa mga sulat sa mga negosyante kag especially ining mga magagmay kag ining ginatawag nila nga mga sugar planters nga pangayo kayo sang kwarta. Amo na ni ang klarong extortion letters. Ari Action Rex pamatian ta una ha ang pahayag ni Colonel Samson. Basi available na no si Action si Delmar. Larga. Pamatian ta si Colonel Samson. It turned out na yung extortion letter nga may sign balan ni Magbanwa. Fake yun eh. Yun pa-check ko sa aton nga mga tropa. In compare namon sa mga authenticated nga mga ano eh. Mga naginahambal ko gani sa mga businessman ta. Damo ka take advantage ni works in isang syndicate group or criminal individuals. Amo na nga kung ang akto is police matter actually kay extortion siya. Pwede siya mapubra sa mga individual. Yung mga sindikato lang ba? Amo na nga kami nga sa armed forces yan. Gusto namon niya mapuntat. Kapilukan nga vlog revolution para mauntat siya nga extortion as well as yung mga ginag-take advantage sa mga syndicate group na extortion. Pero kung ang balontaya ang revolutionaryo nga vlog, di ba dugay na namo ginambal nga party ka-extort kit sila yung money, di ba? Galing kay kisaway ka kooperar tungkol sa kahadlok or ang iba naman way kapati until nga sila ang maging biktima. Nga karon ang amon nga effort is really to end insurgency para matap na ini nga parte nga pag-extort panghadlok sa aton nga mga kasimanwa di sa Negros. Kay
ang pag-entrap na it's more of police operation. Ang problema kung mag-cooperate ang prospective victim. Pag nag-cooperate siya, we can set up measures para madakop ang individual. Kung connected sa insurgency kag sa hublag sang CPP, NPA, as a whole strategy, tani mauntat na sa Negros para hindi na rin sila maka-extort, as well as yung mga tao nga take advantage sina nga pamaagi nga pag-extort money, mauntat man. Pero ang individual we would like to encourage yung mga tao nga matagaan to cooperate with the police or us for an entrapment. Ang problema yun, kasagaran, wala sila kay nadlo. Aksyon Rex, confirmation ina mismo sang tag-pamuno sang 303rd Infantry Brigade nga si Colonel Samson. Diri Aksyon Rex. So parte sang NPA, anong ilang ambal sini? Number 1, ginpasalamatan Aksyon Rex sang Apolinario Gatbaytan Command. Si Juanito Magbanwa, ining si 303rd Infantry Brigade, may Colonel Mayuhay na sila nga duwa? Ambot gani ba? Si maawayuhay ni silang duha, guro? Hindi ba? Mayuhay man din sila gyapon Ginapasalamatan niya ni Aksyon Rex. Sila pangod kay sa pagduda abi sang 303rd especially sang Philippine Army on authenticity abi sang sining ginatawag nilang extortion letter. Sunod diri kay Juanito Magbanwa, number 1 diri Aksyon Rex kaging klaro ya. Ginapanginwala ya nga wala kahilabtanan sa nagalagaw nga extortion letter ang new people sa Army Action Rex sa bylaw suno sa iya number 1 diriya sa iya ni conviction it could be the military, police, RPA, ABB kag sindikato 4 amay kahilabtanan sini Action Rex sa katuyuan. So bali gin-deny nila ginpanginwala nila nga hindi ni sa ila. Ginpanginwala ya Action Rex nga hindi niya halin sa ila kundi sa 4 ka mga gin-mentionar Action Rex suno sa iya it could be military, police, RPA, ABB kag ang sindikato nga ang katuyuan luyag gubaon ang imahe sang New People's Army Action Rex. In fact, nakalabot man sa ila Action Rex ini mga nagliligad lamang inadlaw kag nagligad man nga sinimana may isa na gani na Action Rex nga na biktima man sang sining extortion dito sa syudad sang La Carlota. Sa La Carlota? May isa na gani dito. That is why suno sa iya Action Rex. Number 1 diriya nga suno sa iya inkasugid man nga may ara ang mga extortion letters nga mabaton ang mga negosyante, magagmay nga mga plantadores. Number 1 diriya magpakig-angot na insigida sa mga kapulisan para number 1 ma-entrap ang ining sindikato agud hibaluon man kung sino ang yara sa likod sang sining ginatawag nila nga extortion letter Action Rex. Pero sila hindi sila makagaling kay sala naman sa kasuguan kung sila mga mot sinimo pero hindi sila magbulig sini pangita sang information kag maduhol nila sa mga kapulisan nga si Juan de la Cruz sa muning palaptaho. Mayo man na Action Rex. Hindi mas laya ka sigahom nga magdakop or magsintensya sa tao ini. Dapat sila mismo man bulig man sa mga kapulisan kaya ila man dingalan ang ginadala ho kung hindi iya sa ila. Ani man, amo ni ang dapat man kuan man sila buligan man nila pulis. Buligan man nilang pulis ang militar dira ka simple lang na. Gani man, kung madakpan na nila, hindi nga ako tawag nila polis. Adi sa muning nga lugar ay may ginagapos diyo. Ginagapos na ni, ari ng mga kapangay, extortion ni. Tini, kung hindi kaya luyag magpakikita sa mga militar, kay base pala, balanta man ang ilang basta importante nga mabuligay lang ni sila, Amo na Aksyon Rex. Pero may sa kabagay man siya nga ginako. On the part naman sang New People's Army suno sa iya kuan man sila Action Rex ga-imposar sila ga-imposed sa revolutionary tax mayara sila nga pero lain niya nga manera naman nga manera revolutionary tax dosang sano pa man ang ilang
collection sang revolutionary tax sila daw kadugay naman na kag kuan na gani mo hambal na sang militar nga may revolutionary taxes sang NPA. Oo, mani ang gina-impose nila sa mga negosyante kag iban pa, especially sa ila sining area of responsibility sa diin sa iya nga madugay na nila ginahimo aksyon na Rex. Ari panamati anta ang pahayag ni ka Juanito Magbanwa. Bahin siya ng extortion letter na pinapabangod sa New People's Army sa ngalan sa Apolinario Gatmaitan Command. Lubos na nga ginapanginwala sa command sang Apolinario Gatmaitan. Hindi na matuon nagapang extort ang mga NPA sa mga negosyante labi na dira sa syudad. Ang ini nga mga hilimuon madugay na ini nga ginahimo no kag sa amon monitoring kag natipon nga mga datos ang nagapanguna gid nga nagahimo sini amo mismo ang ara sa military, sa pulis, sa RPA kag ang iban nga mga sindikato nga nagagamit sa ngalan sa NPA. Gusto nila nga ang ngalan sa NPA musingan gubon sa matasang pamuluyo. Amo ang purpose ko nga nagapadala sila sa mga leader, ginasunod nila ang logo, ang ngalan sang Apolinario Gatmaitan Command, kag ipadalaman sa mga negosyante, mga agalon may duta, no? Para maguba ang ngalan sa NPA. May nabatian kami sa nagligad, nabato naman nga impormasyon sa may lakarluta, ahaw dada nga palamahawan, ipadalan sulapit ngayuan kwarta, nakaabot na sa amon, no? Gusto ko lang klaro nga hindi na matuod, hindi na mga NPA yung naging pusar sa inyo. Kani mas mayo na i-report sa pulis mismo kag i-trap nila para madakpan. Si Colonel Michael Samson ang nagasiling. Base sa ila sining inisyal nga pagpangusisaman, hindi ni kahimuan sa imo pangalan. Sa ngalan sang military, sa IIP kag sa pulis, sa kabilugan kontra man na sila sa revolutionary movement, no? May pila man ka mga opisyal kag mga tao nila nga wala man ka kontra. Kaya gani nga pabor man, no? Gani hindi tanan. Si kabalungan si Colonel Samson nga gusto ang ginahimo sa NPA kaya wala ina nagapang extort. Kung nagurong nga bisan siya mismo ga-confirm nga hindi niya sa NPA. Salamat kay Samson nga nakahuling siya sa pagpahangop sa Panguluyo nga hindi mga ginahimo sa mga sindikato hindi mayo kag siya mismo nag-confirm siya na. Aksyon na Rexo, pahayag ni ka Juanito Magbanwa. Sa dugang paginaton nga update aksyon na Rex, dumduma mo itong duha kagin aligar nga mga katapos ang NPA gin pang-aresto, tinalikdan lamang Webes dito sa area sang sitio Katultulan, Barangay San Antonio sa siyudad sang Himamaylan. Ini aksyon Rex ang gin panginwala man ni ka Juanito Magbanwa nga hindi atong iyasang sa DJ gindakop sang 94th Infantry Battalion. 94th. Oo, hindi na siya mga katapo sang NPA ining duha nga nadakpan sang 94th Infantry atong Battalion. Isa tani si Kwanyo? Oo, isa pa siya tani ito sa listahan bala. Kunti duha to sila action Rex mo. Suno sa aligasyon nga pag-abot na dito wala ining duha si Kawaning wala man dito. Sa baylo ang nadakpan diriya si Salvador Carpentero nga umuni ang may kaso karon nga harboring of criminals, and at the same time may violation man sang RA 10591 after nga nakuhaan sang Caliber 38 while ang upod niya sini nga si Jillian Delfin ginapasakaan man sang kaso matapos nakuhaan man sang Granada Action na Rex, pero sunod diriya kay Magbanwa o kun ka Juanito Magbanwa nga hindi ni sila mga NPA sa baylo ordinaryo nang ni sila nga mga sibilyan nga ginpatutuan bilang miyembro abi sang New People's Army. In fact, si Carpentero Action Rex ni si Salvador Carpentero suno sa iyang gulang na ni masakiton pa
nga upod niya si ni Aksyon Rex ordinaryo man nga mangunguma kag ang lain pagid kay nakuhaan pa sila sang armas rason diri nga suno sa iya. In fact may challenge si Aksyon Rex. Number 1 challenge sa diri sa Philippine Army, even ang himamaylan city officials na magpatigayon man sang fact-finding mission to know the truth. Ibalita abi ang kamatuoran nga ining mga tao ni hindi ni sila mga NPA. Ari ang pamatian ta Aksyon Rex ang liwat nga pagbalik ni Waning Magbanwa. Magiwat ka mo sang fact-finding mission, padala ka mo di sa mga tao nyo, dason usisaon sang matulid ang mga itabo. Kay kaluluhoy ni ang duwa ka sibilyan nga ginpangdakop. Kung tuon nang ginambal sang army, mapamatudaan na kung magahiwat sila sa fact-finding mission para nga mabuyagyag sa gusto kung sino gina ang mga tao na bla NPA gina o hindi o kung taga-dira mismo. Kaya ginangkat kung local government sang sang imamaylan pamatudaan hiwat ka mo sang fact-finding mission updan yung mga media para mabalaan kung tuod na ang hambal sang militar. Gawa man na aksyon albe na matabo. Kung hindi ko butigon, silang butigon mo. Duha lang na matabo, kundi siya butigon, Arby ang butigon. Amo na Aksyon na Rex ang challenge niya, but anyway, mayo man nga challenge at least para may baluan anong kamatuoran sa likod sini nga sa aligasyon nga ining duha mga katapo sa New People's Army. Report sa patrol ang kaaksyon nyo. Si paring Bert Sansog, monitor sa San Fernando, Talisay, sa imo, nag-text di siya. Monitor ko di parekoy. Good morning. Ay, hindi. May lang nga pagpanyaga. May lang nga pagpanyaga. Idlawang sa tsura ni paring Bert Sans. Oo, daw Bert Sans mangyapon O gani man, Bert Sans mangyapon guwapo, macho, ba? Lalagson. Ba, lalagson sang may utang siya? May lang nga pagpamati sa bugos nga pamilya ni paring Bert Sans sa San Fernando, Talisay City. Ayos? Yes, Aksyon na Rex. Balita report sa patrol. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ang report ni Aksyon Eden Abuso kag Aksyon Alvin Graba builog nga ginadulo Ari pagido sa mga kaaksyon tang base ko nag problema sa inyo sini Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:02 ang atong oras. This time kadtuantang balita ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa education campaign sa mga BHERS. Sa tagsa ka mga barangay angot sa vaccination program, mag-resume na matapos nga ini sila ang ginpaidalom sa training sang EOC. Kagiban pa mabalita sa Bacolod City Government Center. Dari ang report ni Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art. Mag-resume Aksyon Rex masunod na simana ang education and information and education campaign, particular na sa mga BHERS o Barangay Health Emergency Response Team
matapos nga ini sila ang temporaryo nga nag-untat sa nila sining paglibot sa tagsa ka mga barangay. Right after nga schedule sila sang EOC para magpaidalong sang seminar kag training angot sa information campaign kon vaccination program, especially ang registration karon na ginahimo sa tagsa ka mga barangay. Now, sunod rin kay Liga ng mga Barangay President Councilor Lady Glis Gonzales, ang tanan halos ka mga barangay of course ara nag-attend sa sining seminar. In fact, positibo ang resulta right after. Nabisan sa Aksyon examinado siya, si Councilor Gonzales, nabisan mismo ang mga B-herds nila sa tagsa ka mga barangay ang daw hindi kumbinsido kag may kangawa nga magpabakuna, pero right after ngayon silang nagkasimilar tanan nga mga B-herds kaya nagbalik na sila tagsa ka mga barangay ang nag-signify na willing sila magpabakuna. Plus isa pa gid ri kabintaha bangod nga well equipped na kag mayara na sang information mangin factual karon kung mayara mga questions nga i-raised ang public nga ila ginakatuan kay ang ila malang worry sining mga B-herds last time kay kung may mga ginapamangkot ang publiko hindi nila ma-explikar bangod ka sa kakulang man sa informasyon mismo. So bangod sa mga eksperto, mga medical expert dira sa Emergency Operations Center, ini sila ang nahatagan sa mga inputs nga muning gamiton nila sa pagpadulong sa tagsa ka mga lugar. Now, sunod rin kay Councilor Lady Glis Gonzales, in the case of Barangay Takuling, tubong hindi paginmatag ang kanamuhon sang naka-fill up na sang form kag nagpa-register. Pero estimate niya mga 300 ang sa Takuling nga nag-collect na nila kay iban diri nga mga forms ara pa sa mga pumuluyo way pa ini makolekta no kag sa palabuton nga Lunes plano niyang mag-meeting dira sa iyang barangay sa Takuling kada mo may na posible matabo sa ibang mga barangay agad nga may inventory sila kung pila nakabilog ang willing o kung nag-signify na magpa-vaccine aksyon na Rex to kung magpa-bakuna. Now, bangod sila dugang padre ni Councilor Gonzales at least ang natabo pagid kahapon ng seremonya, hindi lang ceremonial vaccination kundi may actual rollout na sa Sinovac vaccine na mas nagmakod pagid ang kumpiyansa sa mga B-herds kag mga barangay officials and representative na nagpatigayon sa information and education campaign bangod ti mga doktor gid mismo ang una na nagpatublok sa Sinovac vaccine kahapon na adlaw. So ka-expect siya kung matapos pagid iningdugan ng mga barangay health workers nga sini naman o masulod nga si manapayang ila sini nga training naging cluster sa lima no kag may ara sang malagig-layig man training seminar magabulig pagin ini sa ila hanay sa kampanya. Kaya di magliwas sila mag-contact tracers man naging training ang syudad na magabulig para sa information and education campaign. Yari ang parayag ni Councilor Lady Grace Gonzales. Natapos na seminar is for the viewers. Ang ato na mga CCP BHW next week, then may kapakita IEC for the SK. Then, ang ato na IEC, of course, very important is useful gid, especially sa campaign on the vaccine. It's because ang ato na viewers mismo may confidence, man bala o may confidence na magpanaog sa ground, no? Ay, from the resource speakers. Bilis kung pa makutunan sila, makasabat man sila ng, factual lang sa Batman. Hindi sila nag-seminar, hindi sila magpa-vaccine. But sa nagbalik sila, well, mapa-vaccine na sila, no? So, amo na siyang, hopefully, na ma-spread out na siya down to the lowest level sa barangays, no? May mga nagpa-register na man in every barangays?
Yes, may action art, no, especially those sa ato ng mga subdivision areas, no. Mag-go back, no, taka nag-stop kami because of the training. Kaya ang ato na common complaints ng DHW, nakamangkot rin sila kasabat. So at least now, mapanaog naman kita again sa grounds, no. So mapanaog with the ato ng mga barangay officials, no, kung sikap makaupod man. So that would be better. At least mataas pagit na to ng percentage ng nagkaparad. In the case of tackling, mga pila na ang nakaparegister o nag-fill up sa form? Mamit pa ko sila action art on Monday. But for now, we have an estimated of around 300 people na naka-sign up, no, for ano. So but ang badamo pata forms na wala na collect sa ato ng mga people in the ground, ang ato na president, homeowners, no. Ang mga select sa parayag ni Councilor Litigation Rosales, susundan tayo ni kaya kung matapos ng education information campaign, actually natapos isang training seminar, may simulation exercise pa, simulation exercise citywide ini sa limag ka mga gamiton ng Bali Vaccination Center as part sa preparation na pisar ng tibay paklaro kung sa lugid mag-abot ang vaccine ang sinikanib na naging order niya sa Bacolod. AstraZeneca for Bacolod City. Pilay panigaling mabalanggo sa patod ng petsa. Ganido, July pa na guro? Dugay paniguro. Tiyan mo pa ng balantayan, Aksyon na Rex. So, yung way, follow up ni Karoon, nag-i-check natin sa Office of ni City Disaster Risk Reduction Management Office Cluster Head si Jomari Vargas kung saan magdid kung bala nag-umpisa na ang ilar silang padalong tira sa may Mandaragan, nagkaroon sa Action Reports Afternoon Edition, mamatiyan nila na report. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon mo, aksyon at tayo hupon o na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Aksyon Art tayo hupon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Art sa iluwantang balita ni Aksyon na Brian Morden sa Kapitolyo Provincial. On standby man ini siya, ini may kangtanan sa ang Murcia preparado na sa simulation sa COVID-19 vaccine. No? Kaya ang Murcia, alinto sa kanduni, nagsailo sa Murcia. Ito mo ning imoong simulation sa COVID-19 vaccine. No? Kag Goblakson, nagpasalamat sa mga tao nga nagpanguna sa pag-away sa COVID-19. Yari ang countdown sa report ni Aksyon na Brian Morden sa Kapitolyo. Sa detalye, Aksyon, Brian. Aksyon na sa mga duwa naka-ting na si Murcia Mayor Jerry Rojas sa tanan nga mga sini nga mga ginatagan sang task sa pagpatuman or ining patigayonon population sang vaccine dira sa sining banwa. Sunod rin kay Rojas, ginahanda na, ginapreparar na ang Kansilayan National High School nga dito patigayonon ini Action Rex kag ginaplastar na gid tanan-tanan para sa kapusan. Kag ginatinguhaan pa ni Rojas nga ma-establishar man ang wifi kay maswas sa mga presentar o kon mga representante abi nga mga lantaw dito sa sambit nga simulation tingwaan sa alkalde nga may ara sang virtual man o kung may ara sang video abi nga makakita ang publiko via Facebook live kag iban pa nga mga sistema para may ideya man sila Action Rex. Dugang padre ni Rojas, isa ini ka indikasyon nga isa ini ka nako nga pagpanghangkat man sa ila sining bahin kag nagpasalamat ini nga sila ang napilian nga ikaduha nga lugar kay kuntani dito ini sa kanduni o galing tungod sang kasaylo kalayoon ginbutang sa Murcia kag malapit ini sa norte kag Sohorman nga pabahin sa probinsya sang Negros Occidental. Ining simulation iya sa probinsya pati gayonon ini sa mag-abot na nga Marso 12 ini
sa Biyernes nga adlaw Aksyon Rex. Nahimalaan nga ang Negros Occidental. Din sa Murcia Aksyon Bride na sa may plaza nila, sa may Banwa? Hindi sa Kansilayan National High School Aksyon Rex. Kansilayan. Dito sa Uloonhan na ton magpadulong ka sa La Carlota nga area. O may high school sa Unhan nga mas lululigwa dito. Kay gusto din ni Rojas magpabago nga way sa may Maaw. Oo, bago Maaw La Carlota nga way. Okay. Adjacent malang ina, lapit-lapit malang sa proper. Kay ginungod ini ni Rojas. Kansilayan Elementary School sa may proper gid mismo sang barangay Kansilayan sa may gym nila Guro Dampida. Posible Action Rex kay ang yaman ng tuyo dire nga ligwa. Kay gusto yan ang physical distancing yapon mapatuman Action Rex. Dito damo to palarkingan man kay kun dira ka sa plaza nila medyo magutok-gutok na gid man ang sulod nga portion sa nga Murcia. So amo nang balnya nga ang mga tao nga makatambong diri limited man sa gihapon tuyo ni Rojas kay magapatigayon sa virtual para ting makuan gyapon masunod gyapon ang health protocol sa patigayonon sa nga simulation Action Rex. Naimalaan nga ang probinsya sa Negros Occidental nagpain ini sang 27 million peso palsang kunang tra Seneca. Kung saan o kaabot, same man sa Bacolod, way man kahibalo pagit sila konsero ini pero ang pagpreparar ginahimo na karon Action Rex. Ari si Rojas angot sini. It's an opportunity for us to increase our plans here na kami ipilihan natin since Murcia is very near to other LGUs so we are preparing right now preparable venue will be the Kansilayan National High School including the signal of the Wi-Fi na prepare na po namin na po this simulation meeting yes. So we will be the one to host this simulation meeting this coming March 12 so it's on our part ito community sigara na sa po mas po makatagpong sa po na mga barangay na po matapigali at sininga pag-simulate Action Rex ang porusyon sa palayag ni Rojas pamakitang ibang pagid nga state kaya garding sinikaron sa hapon kag sa gabi suliton ta kung Action Rex Kansilayan na high school ini Kansilayan High School. So malapad-lapad ining area kay sunod siya ginala uma nila madamo-damo ang magatambong kay north to south magasaksi diri ang mga banwa kag syudad man sa probinsya sang Negros Occidental. Ang Murcia Action Rex gin-check naton sunod kay Mayor ang cases gidila humalin sa umpisa ining si COVID-19 ara lang sa 196 gid lang. Kag duha ang patay mga 3 sa semana o kung mga isa na kabulan nga 0 na ang positibo dira sa banwa sang Murcia. So may palayag pa siya diri sa Murcia hanon nga sa gihapon pati dayunon lang gid ang face mask gihapon, face shield, ang mga protocols sa ikayong lawas against COVID-19 kay sunod siya pagdisiplina ginahimo nila amo ni ang rason kun nga nagaka-0 sila sa positive. Adlaw-adlaw nagapatigayon man sila sa swab test sa mga probable nga mga tao abi Action Rex. Pagalit nito siya hugot ang ilang sining pagpatuman sa protocol amo na nga gakaluyan man nga wala ginagdamo sa ila ining nag-positibo. May ulayhon na siya gayon nga nga palayag sa Murciahanon man nga hindi magkahadlok sining vaccine. Kaya mismo ginihimploy ang andyan isa kahapon. Dr. Tol Limak Bilog sa Bacolod nagpa-inject na sang Sinovac. So ay dapat sang hangaan o pagkahadlokan kay pinag-agi man ini sa Food and Drug Administration suno sa kay Mayor Rojas Action Rex. Ulayhon ko na lang ni kay may connection gyapon sini
kahapon nga adlaw sa hapon nag-meeting naman si Gov Lacson mo, yuhin niyo si Lacson sa mga tawo nga may amuman sang trabaho kangay sining pabuton nga tabulation sa Marso 12. So ginulayhon palayag din ni Lacson ang pagpasalamat Aksyon Rex sa mga frontliners, sa mga managers, sa mga tawo ginatagan trabaho nga nagsulong kang nagpakintaway sa siniiyang virus sa sulod sang isa ka tuig na ang nakaligad. So diri kay Lacson ang mapanibag-o sa mga challenge naman sa aton diri sa probinsya amo ining pagpatigayon naman sang vaccination. So nagalaom ini sa Aksyon Rex nga initanan matayuyo na kag makabalik-balik sa normal sa buton Aksyon Rex. Mga tingog sa likaran pamatita sa aton sini nga pagpangalagan. Balita sa Kapitolyo Provincial. Aksyon Brian Morden nag-report una sa Balita at Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:19 nga oras. Sa mga kaaksyon tabla nga magpasulod sa Iloilo, may ginpagwa nga isa ka guidelines ang alkalde sang syudad sang Iloilo kay balugid kita taga Negros kung taga Iloilo ka man ngari sa Bacolod o kung Negros Occidental. May ginpagwa actually si Mayor sang Iloilo, Mayor Jerry Treñas. Bago ni nga guidelines para sa magabiyahe pasulod sa among syudad. Ti konbasiyan ta ang Executive Order number 18-A ni Mayor Treñas kinanglan nga mag-comply gid sang mga mag-abot nga pasahero sang notice of coordinations. Isa na notice of coordinations and acceptance para sa Iloilo City Emergency Operation Center antes ang biyahe nila. Ay, di ka sadya gali ni. Ambot kung sino ma-process kung magpa-Iloilo ka, no? Dapat within lang tani sa port, kag port ng processing na da, kung mayara gidman, no? May pilian naman ang maggabiyahe padulong sa syudad sang Iloilo. Ano ining pilian? Ariyo, number 1, kinahanglan nga mag-secure sila sang negative RT-PCR test result nga gin-issue o kung ginpagwa nga hindi maglapaw sa 72 oras antes magsulod sa Iloilo. Kabudlay pa sa gyapon, no? I-subject ang ila kaugalingon sa RT-PCR test pag-abot sa syudad. Pag-abot mo tumining sa syudad, pa RT-PCR test ikaw liwat, apisar nga may yara ikaw sang gin-issue nga resulta, no? Istrikto nga mag-quarantine sang 14 kadlaw. Ate kung sa bagay, dito sila taas patoy ang kaso. Nagakinanglan gid nga i-quarantine gid ini sila, no? Pero kung kita to magsulod, i-quarantine gid kita 14 días. Ay perte. Sakop sini ang mga local stranded individuals, returning OFWs, kag apor nga magtiner sa masobra 24 oras sa syudad, no? Sa mga apor nga matiner sa syudad sang Iloilo ang hindi maglapaw sa 24 oras, kinanglan nila sang notice of coordination kag acceptance, no? Sa magapaidalom naman sa test pag-abot sa syudad, kinanglan nila nga mandatory quarantine samtang wala pa magwa ang resulta. Meaning samtang gahulat ikaw, ara ka lang da sa imo sining nga lugar, no? Sa balay mo da o kung sa ginatiniran mo. Da ka lang anay samtang wala pa magwang resulta. Magilisugot lang ni nga magkagwa ka kung negatibo ang resulta samtang magapadayon sa pag-quarantine kung positibo naman ang resulta. Meaning kung negative ka, okay lang, magkagwa ka na.
makakadto ka na sa kaladtuan mo, pero kung positive ikaw, da ka lang anay tapuson mo ang 14 diyas, no? Amo lang kabudlay magsulod sa Iloilo, kay ti taas pagid man ang kaso nila tuya mo. Wayaga nubo tong kaso nila ga saka lang pati ang probinsya sang Iloilo. Di sa mga mag-quarantine naman, may pilian sila kung quarantine facilities, accredited quarantine hotels o kung home quarantine. Pero depende sa rekomendasyon sang BHERTS, no? Amo nang ginpagwa nga memorandum ni Mayor Jerry Trinia sa mga mag-aabot kag magasulod sa Iloilo, mga ka-aksyon. Iloilo City, ha? Hindi kay Iloilo Province, Iloilo City. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:23 ang aton oras. Sige, daligid lang mga ka-aksyon, daligid lang kay matagtabi lang ka mga commercials, then balikan ta ang iban pang mga obligasyon naton diri sa Aksyon BBB. Joy 1050 pack, hasta 15 na swak. Way over kabito'y paano? Ang sikreto, gamay 20 kong tulo sa isa kabilog nga hulog ason swak. Yutay tubig ko tawon, kag pabukalo. Wow! Over sa bula, over sa bisa. Gamay 20 kong tulo sa isa kabilog nga hulog ason swak. Ang Joy 1050 pack, hasta 15. Balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:24 nga aton oras. Sa mga ka-aksyon ta, may tisi, no? Pamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan.
sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang ang mga kahintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, walasang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Ayos, sige man, amyaw tanay, madri tanay sa mga nag-like kag nag-share sa ngaton sining nga programa, no? Kay naway ta mabasahan ni, kay daw nagalag ini siya. Ay, pwerte sige, dali lang kay dri tanay ho sa mga nag-like kag nag-share sa ngaton sining nga programa. Ayos? Ang iban sini nagpamiyo-miyo na sa sining kapunanon, no? Kay daligid lang ha. Parang sigurado bla. Mabasahan naton initana, no? Kung malabutan taning parte sa mga mensahe nyo, oksman karon dugay-dugay sige. Daligid lang ha kay maplastar tanay, no? Dali lang ano ini. Kung sa badudo ginatsangaw sa iyo, hindi mo ni amuman, dali lang kay suliton ta ha, kay daw hindi magkalaamon, no? Sige, samtang rega pahunay-hunay kamo sa siningawd to, daligid lang ha, kay hatagan ta nagtalupangod ang mga nagpadala sang mensahe kag mga information, no? Dali lang kay hindi na to siya. Ma-like man kita kag mag-share, no? Okay, may 14 ka mga nag-share, no? 14 shares mga kaakson. Sa natingala kay Wohong Sang. Natingala gid siya. Kag kay Jovi Sicola Gregas. Ay, pwerte. Kag sa nagayuhom kay Erwin Mercano, pangbasahon ta na di tanan kay Aryo Avi, salamat gid Aryo Avi Jobal Trinidad, kay Cory Vidaha, M. Saboso, kay Gina Linda Villar Gilasio, may lang pagpamati kag Rose Guevara, kay Bet Kiatson, Christine Minies Villalobos, Jose Talunan, Jacqueline Joros, and Tia Kim Ereman. Sa kay Huma Luwina, kay Nelisa Belbes Alpay, no? And Madam Verinia San Antonio Olpenda, may lang pagpamatig kay Bong Bell Borges Jr., kag kay Panoy Condada. Salamat gid Panoy, no? Sa iluan ta diyan sa Piako, kay Ronald Lobrigo, kay Boy Sabaiton, kay Crisel Jane Balaod Changson, may lang pagpamati Lolita Superficial, Jess Bisyata, kay John Unabla Kawit, and Risa Dilongines Kose, kay Amor Malayang, Lloyd Hipulani Biton, kag kay Ted Lacson Calvo, kay Paring Kinalon Sagay, and Bristine Villanueva, Manjo Arniho, may lang pagpamati, no? Kay Joel Abuton Saga, no? Saga Raga. Joel Abuton Raga, no? Kay Aribalo Maria, kay Iman Numat, no? Erman Numat,
kay Valencia Kinet, kay Diding Alohaminto, kay Susan Gonzales, Jonathan Natavio, Dino Alic, kay Merly Dolido Magallanes, Edmil Mandin Canoves, kay Ligay Villares Archibar, Edmar Kilitar, kay Poldo, Shena Arinas, Arinas, no? Shena Arinas, Cresty Palgones, Francis de la Cruz, Arlene Jocades, kay Bing Abuyon Juliano, kay Nini Jane Gatso Cabato, kay Nonoy Barilio Panerio, kay Mama Jeanette, may lang pagpamati dama, kag kay Baby Regine, kag kay Baby Rex, kay Jane Injape, kay Boyko Saddam Hussein, Monique Francine Banies Minerva, kay Niel Brian Baloes, Dante Baflor, Ami Phil Ormando, kay Ricky Disoyo, paring Ricky, may lang pag-monitor na sa Cadiz, no? Pati Delphine, Josephine Asisor, Paragiton Rolen, Arnold Hipulan Siaga, and Rodalie Nicor, Maria Cresmi Lamasan Cloud, kay Melvin Roa, sa kay Di Dara, kay Milagros Silisanga Sipida, Martin Gonzales, Arta Villarta, kay Yuditorta de la Piña Barbicchio, kay Hervey Grace Olvida, Jobert Lipasan, kay Guillermo Clarito, and Richard Plandes, Fernando Bongbong Narciso, kay Alex Montesa, Diana Consolacion, Jocelyn Libon Dispojo, Keisha Blas, kay Alfred Almaraz Jr., and Bia Jonathan, kay Remar Hicano Haliasgo, kay Pauline Kate Doro Berdin, Emily Poras Sordilia, kag Yorb Quiniol. May lang pagpamati sa inyo tanan-tanan. Ay, puwerte. Sige, daligid lang mga ka-aksyon. Standby. Manumbalik kita dugay-dugay sa pagpangalagad sa aksyon Balita, Banat, Bulig pagkatapos lang sini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, agadapyan na ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Patayon Aksyon Radyo. Pagkolon nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon
Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sinsan ang mga kalimpangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palangga. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Banwa, mabugnaw na hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse. Sono Radio Philippine Standard Time, las 12:41. This time check is balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio.
Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Balik na diri sa aton sining pagpangalagad. This time count ang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Angot sa sining napulo katuig nga bata blang nga babae ho ginaligar ginhimuslan sa banwas ang Ibi Magalona kag pinakalaytes nga update sining bungguanay naman sa nakbanwas ang sagay nga isang patay isang pinasondre. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin? Aksyon Rex, ginpasaka na ang kaso statutory rape. Batok diri sa isa ka 45 anyos nga lalaki matapos kagin molestihan ang ining 10 anyos nga batang babae tinalikdan nga gabi Marso 4 sa isa ka lugar dira sa area sa banwasang Ibi Magalona. Aksyon Rex. Suro diri kag sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Captain Joseph Catonina ang hepe sang Ibi Magalona PNP kaagahon sa tong tinalikdan nga Marso 4 ang ining biktima. Aksyon Rex padulong kuntani sa baybay para katuan man ang iya sining ginikanan nga that time. Aksyon Rex nga nagabulig sa bag-o nga dungka balang baruto tigabulig ni sila para lang makapangayo man sang isda. Ti ang plano kuntani isang bata nga makadtuman dito sa lugar ugaling kay tiway siya nakatigayon nga nakakadto dito inabangod ining 45 anyos nga lalaki arada sa higat sang baybay do kapanago bala. Aksyon Rex. Hasta sa nakita niyang ining bata kag ginhagad niya nga magpadulong sa ila sining puluyan galing ti kayang bata hindi kaya magpasugot. Ang natabo diri Aksyon Rex gingkugos na lang sang suspect ang ining biktima padulong dito sa ila sining puluyan. Dito naman Aksyon Rex natuman ang handom kag plano sining suspect. Actually kung si Captain Catonina pa ang paghahambal wala ni actually ginpasulod ang kinatawo o kung nadayon ang ining ginatawag pagpasulod sang iya sining kinatawo sa baylo gingamit gid lamang ang ining middle finger. Pero kay komo sa medical legal nga nagpakita Aksyon Rex nga molestihan ang ining biktima rason nga sa follow-up operation Aksyon Rex nadakpan o kung tigayon nga nadakpan ining 45 anyos nga suspetsado. Ari ang pahayag ni Pulisa Captain Joseph Catonina. Natigayon natin ng proceeding ang kaso nga statutory rape sa sining suspetsado. Anong natabo gid, sir? Kuha na mga impormasyon ng bata na termino na kapto siya din sa bayo kung sino nga ginikanan. Then ng same time kung sino dira magdungka makapangayo siya din sa isda. Ang Brazil. Ang man mangingisda man. Ano ang plastada, sir? Ginagamit ng bata. Ang bata sir actually while nga para sa kids nga bay so para magpangayo sang isda no ang suspetsado ara lang sa skilid do panago ng sedlaya while nga wala na sang taong iban pa na nakakita din yung bata inabala niya mo po siya balay kaya do gin niya hindi magupod gintukos yung bata daw wala man nagsagit din dato siya balay so mo to gin nga malayo nga ito yung bata. Tuloy wala iman man sing yang pinatao pero batsing yang middle finger. Rex, ang kabahin gid lamang sang pahayag diri ni Captain Catonina pero sa karon ay ning 45 anyos nga suspetsado
ang detenido karon sa custodial facility sa EB Magalona PNP kag gin-inquest na ining kaso RA o Republic Act 9383 that is in relation sa RA 7610. Sa dugang pagidnaton nga balita nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office, patay na sang gindangat sa Alfredo Marañon District Hospital ining 20 anyos driver sang isa ka top down nga tricycle kaginiging kilala kay Gerald Sumpay. Ini matapos ka na aksidente alas 9 pasado kagabi along the highway sang Barangay Paraiso sa siyudad sang Sagay. Samtang ang driver naman sang van nga ginbungguan sini ginkilala kay Deljan Omiter, 47 anyos, residente sang Barangay Palabika sa amuman gihapon nga syudad. Sa initial diri nga pangwisisi Aksyon na Rex. Barangay Pabrika to? Barangay Pabrika. Pabrika? Pabrika ang driver, pero ang victim taga Barangay kuan siya Aksyon na Rex, taga Barangay Paraiso. Paraiso to paray man lang sila gali. To paray lang gid sila Aksyon na Rex. Sa initial diri nga pagpangusisa Aksyon Rex ni Police Staff Sergeant Richard Agustin, ang traffic investigator sang among syudad, ginpahayag sining manog pauli na kuntani ang ining biktima sa ila sining puluyan kay dulhugon gali Aksyon Rex dito sa lugar sang insidente. Sa area sang barangay sa may Central Lopez, Barangay Paraiso. So walay niya natalupang dan Aksyon Rex nga may sugata niya ang ining Suzuki minivan. Rason diri Aksyon Rex nga ang natabo aksidente head-on collision ang natabo. Ug gintinguhan pagidadala ang ining biktima sa Alfredo Marañon District Hospital. And it just so happen nga dead on arrival na ang biktima matapos nga nakaangkon sang malubha nga pilas. While ang driver diri Aksyon Rex nga si Naljan Omiter ang araman sa ospital. Actually when siya kuan Aksyon Rex kundi nagtaas bala ang iya sining blood pressure tubtub karon sunod diri kay police Staff Sergeant Agustin nagtaas sa gihapon ang BP pero nagapabilin sa ospital. Ari Aksyon Rex pamati ang top portion sa nga pahayag ni Police Staff Sergeant Agustin. Sa ilang na nagkulay sila nga blazer. So bali ang sakto na bali padulog na sir. Tapos ang pataka na yung curve lang ang dalan. Sorry sir, ang bana ara siya sa right wing niya. O yan siya naglapaw sa center lane, ara siya sa right wing niya. Ang naglapaw lang ang nagbugugit ang top-down to tricycle. Aksyon na Rex, kabahin gid lamang sa pahayag diri ni Police Staff sa Sergeant Richard Agustin nga aksidente nga nagbunggo ang ining top-down nga tricycle dito sa isa ka Suzuki minivan. Report nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang balita ni Aksyon Alvin Graba ginadulong sa inyo sa kalwan sang Life Extension
Nagtuan tanang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office, City Drug Enforcement Unit sang BCPO padayon ang monitoring sa mga barangay official nga posible nag-intraman sang illegal nga operasyon sang droga, no? Kag mumansahanay sang PNP. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric! Alright, Aksyon Rex Peregrino. Ayo di purma. Cantong. Daw mayo, wow. Daw imog subong. Ati, amugin na. Daw kung imog subong, daw kung sa mga hampang pa sa puso itos, daw kung gid, daw isahanon gid ka. Ayo di purma. Sige lang bala. Daw package deal ba? Package deal. Sige lang bala. Daw imog subong tanan, no? Oh, last stress lang kay na, kabugtaw na ko. Gani, man, nung mo ko liso ka lang kumparing kong Rex Cantong, oh. Sige lang, ah. Daw ka namin sa iya nga aga, no? Amugin na iya. Amo gani. Ayo di purma. Tada? Ah? Way kita da? Wala lang kay kapchad ko kay kawad yo, preto. Kapchad. Kapchad. Kakadunlan ka. Kagkagawad jo Fred, may lang nga pagpamati na sa inyo. Ato na. Oh. Don't worry, no? Si paring Joseph Chowa, kag si Manuel Ko. Si Sir Manuel Ko sa Silay. Si paring Nuno Agisando sa Manuling. Sa Manuling Kawayan, kag si Marie Elizabeth. Oh, si may lang nga pagpamati. Siya do kag mga iadas dira. Oh, yes, yes. Mga iados kag iadas da. May lang nga pagpamati da sa inyo, no? Gana si Paninono. Gana siya? Gana siya mga tagpasaya, no? Ayo di purma. Inaunahan mo ba? Bisan alimango lang da nga ko na. Niwang ah. Niwang okay na na, no? Oh, pero ti kurusan nga niwang bla. Oo na. Ano, bisan sila kabilog. Nangit na isaw-saw mo sa sinamak mo, di ba? Bisan sila kabilog na kung daw kalalaw ka na ko. Ayo di purma. Grabe nga kurusan ba? Daw kalalaw ka na ko, bang kurusan nga ito. Damo na to subong. Ti subong ko kayo mayo chimpo, di ba si may mga pulo pang mauna, no? Gani man. Sige na export ka daan na yung kurusan mo. Mga kurusan kag blue crab la. Ambot si Vanessa Mayo, monitor pa sa subong gabi na to. Aga na to guro sa iyay. Minnesota na. Oo, Minnesota, lapit ni sa Kanlaon, no? Ayo di purma. Kampi na sa mga wala nga pagpamati na kay Vanessa Mayo, ah. Sa Amerika na Nanyaway gita da Aksyon Rex. Mayara. Sa Amerika na saya. Oo, sa Minnesota ni saya mo. Ganun. But ko si Sir Edwin Pineda sa New Jersey. Kung monitor pa, Si? Sir Pineda, Edwin Pineda. Oo, ang buta ko nag-monitor pa siya. New Jersey na saya. Basi kung lain na itong assignment siya man, Blau. Basi, okay to kaduwa na to sa tubukan COVID mo. Doon nagula sa tuod, no? Darang prosper na itong yung vaccination, no? Basi okay na sa ganun kay Waysa ka ligwa pa siguro, ah. Sako siguro. Ang isa pa kita ito, kalisiner na sa Germany, bala? Sino? Si Iboni Butser. Oo. Bopermi ginayaga. Ga-monitor na siya. Kasi katindas na sa share pa na siya. Oo. Huwag na nabilibayin ko kay Iboni Butser mo. Kay nag-check katindas, lagi na share pa ng atong program. Nami, pagid ko may padala, pagid siya. Ayo di purma. Sige na kaya nagmulo, to siya nga mapugis ako hindi na mabalaan mo. Si Sir Armando Cabiles, Bla? Ay, si Sir Armando Cabiles, oo. Sa dito saya sa Canada? Canada to saya. Anong itsura sa Canada? Daw mambilok man guro ay. Hindi. Ayo di purma. Kuando, hindi na maglayo sa Stephen Hiya. Pagtiradahon na sila kay. Basi kung magsiling sila kung why na COVID, abi, ariglaran nyo ng papilis nyo nga duwada. Oo, kagas niya. Bisa ko hindi ka pa marigla, papilis nyo, mapadala lang kami na package. Nan. Si pare Amic Garcinigo. Si Amic Garcinigo, doon kadugay na siya way ka pauli, no? Oo, sa UK. Extended siguro ay. UK to sa UK. Oo. Amo tali sila nga ara sa sagwa no? Gani? Si Mr. Mrs. Lonsky di dulo sang Pujaira United Arab Emirates ka bonito. Monitor man to sila sa Pujaira? Pujaira United Arab Emirates. Lapit na sa Kanlusong. Ayo di purma. Ika namin ng mga lugar, no? Lokal lapit sa mga boundary, no? Dahil ay, by the way, gali ang
ang amo tabla outpost sa barangay Tanod sa barangay Panokoy. Karaoke na lang ginausar nila. Ati good pamati na sila permi. Taga mga barangay Tanod ang duty sa Panokoy da. May lang pagpamati sa inyo da. Wala na liso-liso la radyo. Kung malisos na ti patay. Ni kagawad kagawad may noble. Yang magliso katanod patay. Ayo di purma. Patayuya. Yan mo na nga halin sa drama na sa mo sa BBB, sa na sa gabi. Galing. Wala na patay-patay ang ilang akon. Wala na patay-patay ang ilang karaoke da. Siling ni Kapitan, hindi niya pagpapadsang karaoke ha. Laban Ni Kapitan Bibing niya sa Aksyon radyo, no? Hindi na paglisuwa. Hindi na paglisuwa. Da kay... Ipatunugi lang da kung kada programa kagunanong ginapamatian yung mga programs kag dramas da patunugi lang O kapamati, mas lang drama, Aksyon Rex mo. Oo, tanan sign on to sign off na lang. Sino ng karaoke kay Kagawad? Yan na siyang barangay. Biko, yan ang Kagawad. Ati, plano ng Kagawad, Peter, ganyan mabaka sa sound system. Ayo di purma. Naglain. May lihan, blawa. Naglain, pag ito nagtunog, pag ito. Bahala na akong mga galong-galong na pastasyon at Si Sir Noel Amar gali sa Canada man siya gali. Si Noel Amar. Oo. Pero padala man. Tingban na lang na ninyo ni Vanessa sa Minnesota kag Canada. Oo, sila ni Armando Kabilis. Oo. Una niya dabla. Pang mga susobra niya dabla pang uwaslig sa amon niya. Rex Cantong lang kag Irek Magbandwa. Kira up, no? Ayo di purma. Ang kababayan box. Joke lang na. Joke lang. Basi kung tuturo nyo. Yawat pa ba? Hindi na kuya magsugpon da. Yawat pa man na. Amon joke na. Puti kung kabubuton nyo, sila kita mabalipan. Si Aksyon Rex, hindi pa nakabalipad, no? Ito yung kabubuton mo. Si paring Ala na bali, sari pa o? Ito po siya ni Ala na bali sa Balangko na kaya. Oo eh. Maskubado. Tinano na to? Madali pa rin Ala. May lang ang pagpamati na paring Ala na bali. Paring Ala may ugto na. Parte sa monitoring sang City Drug Enforcement Unit kay may mga information action na siya nakasulod kay Police Captain Paul Vincent Pindon Black ang CDEO Chief sang BCPO. May mga information kay may mga text ka nakasulod sa ila nga communication nga may pila kuno ka mga barangay official nga daw nagapulo palipod kag sa likod si Aksyon Rex daw naga-engage man sa illegal drug operation diri sa siyudad sa Bacolod. Siling ni Police Captain na Pindon hindi man malayo pero ang mga information nga nagasulod sa ila gid ginasala sa gusto gina-validate plus nga gina-monitor nila ang mga ngalan nga nagagwa sa mga communication nila nga gina-feed man sang ila sini nga mga informant or if not sa pumuluyo action rest kay ti aminado gid man si Captain Pindon nga diri sa Bacolod out of 61 barangays may mga barangay gihapon nga daw problema sa drugs no pero although nga may mga barangay man subong nga naga-work out nga paidalong sila sa cleared drug cleared barangay pagi sa PIDEA but siling ni Pindon halos daw problema gid ang droga sa bahin sang atol siling barangay sa siyudad sa Bacolod. Hindi magkalingkang si Pindon kung may arag man barangay official kag kung agwa gid man ang iyang ngalan kag kung may mga ebidensya gid man nga maghatag sa ila oportunidad nga ila i-operate ila ina nga patigayunon Aksyon Rex. Sa bahin sa PNP sa BCPO siling ni Pindon sumungkoy ginagpungko siya bilang head sa CDO. So far wala pa siya sang mga information nga nabato niya nga may mga kapulisan sa Bacolod ginaga-engage sa illegal drugs. Hopefully wala lang sila ni Pindon kaya kung may aragid man Aksyon Rex di ba si mapot ang time wala nga sila man lang mismo magbinungguan na pero ang punto man diri ni Pindon ang ilay at trabaho walang personalan. Yari si Pindon sa interview sa Aksyon Radio. Sa PNP, ara man ang mga units nga check counter sa tulad sa mga organization. Kay kabalo ka, kineric ang internal cleansing sa PNP, shadow gid ka hugot. So, damo unit ang monitor kung sino ang mga official o police officers, hindi ako ni Jaya Intra. So, once mga taga nito, ginavalidate, pag sinapangitaan gid niya paagi, kung ma-pinpoint or
satisfy namon ang requirement na ang tao galing ni engage sa illegal na droga. We have the monthly compliance na magpa-drug test sa personnel ng Police Regional Offices. Can we say nga sa Bacolod City Police Office alone ay hanmi ara dira sa ginahambal mo bago lang gid? So far sa time na ari ko din, wala ko man ko may nabatian information na engage ang mga tropa na pamilya sa Bacolod City Police Office. Pero once na makareceive kita sa information against them, we will not stop until such time na mapamatud-an natin whether true or not na gi-engage sila. Kabalo ko sir nga te kung magabot man ang time nga magbilungguan ay ara man lang kamo serbisyo siguro te ihatag mo giguro sa ila sir. Aksyon kabalo pa truth will prevail gid na yan dito mo ginano. The truth will prevail once nga magabot kita sa sitwasyon na may God Almighty suportaran niya lang ko sa monong intakto gabay pa na mapatigayon sa monong intakto. Kabay pa na hindi ni sir matabo. I am praying and hoping hindi na kita mag-result sa mga kabagay. Aksyon si Police Captain Paul Vincent Tindon sa kapamuno sa City Drug Enforcement Unit sang Bacolod City Police Office. Ang inyong kaaksaw sa Bacolod 20, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric Magbaro nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Sa mga kaaksyon tayo, yari nang pinakabago kag pinaka-epektibo Serbisyo. Katuan tanang balita ni Aksyon Rodrigo Tib sa siyudad sang Cadiz na sapuan nga bangkay sang isa ka lalaki sa sulod sang ilang puluyan ginaimbestigahan pa sang kapulisan. Yari ang counter sang report ni Aksyon Rodrigo Tib. Aksyon Rex. Dali lang Aksyon Percival Villamor daw kuan siya, nagtipyada. Ari si Aksyon Roger. Aksyon Roger. Aksyon Rex, giimbestigahan sa kapulisan ang isa ka insidente sa riyan. Ilang giresponderan na ang tawag atensyon sa pulis. Bagod nga may nasapuan nga isa ka bangkay sa lalaki sa isa ka lugar diri sa Baybayin, Don Salvador 1, Barangay Tinampaan, Siyudad San Cadiz. Sa mga 5:30 taknal sang hapon kahapon kang magpadulong ang Cadiz City PNP troops kag Podban mismo ang Deputy Chief of Police si Police Lieutenant Lester Oliveros. Ini paagiman sa tawag sang isa ka barangay nga si Gianno Pueto na mayara isa ka bangkay sa lalaki nga nasapuan sa sulod sang ila sini nga puloy-an. Sang uli nakilala ining na sapuan nga bangkay nga si Johnny Cajas E. Torriales, 50 anyos ginabi sa Kabalo, kag residente sang Don Salvador 1 sa Barangay Tinampaan sining syudad. Suno sa report nga na-diskubrihan ini pagiman sa iya inablos nga si Sean Bill Andorra na nagdala ko tani sa iya dira nga mga bayo nga ginapalabhan. Kag nasapuan nga ini ang wala na nagagiho kag wala na nagaginhawa. Ginayo naman nga ginimbestigahan ini sa mga katapusan kapulisan kag sunod sa kay Police Lieutenant Lester Oliveros sa ato kining natural death lang to siya.
Talidugay naman dito siya nga masakit ko, no? Wala na taga nagawa sila pala. I see. Okay. Bali na sa puwan na sa Sir Director sa ang upod man sa Ilabalaya naman. Oo, pag ang duhama na sila gaya na, ang utod niya, nagkabasat. Ang mga hinablos naman ito sa iya, pagdalas ang mga bahayo lang ang ginadakta nila. So, sa payag man sa kapulisan nga case closed na ang amo nga kaso bangod nga wala ini sang foul play kag isa ka natural death pagkatapos sa ila sini nga investigasyon. Report ikan sa syudad sa Cadiz, una sa Balita, una sa Aksyon. Ini sa Aksyon to Jergutin nag-report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Aksyon no Roger Gote. Balita gikan sa syudad sang Cadiz sa Bago City construction worker ho. Arestado matapos makuhaan sang droga sa isa ka buy-bust operation. Yaring kauna sa report ni Aksyon Percival Villamor. Sa detalye sining balita, Aksyon Pers. Aksyon Rex, ang Bago City Police Station nagtandak sang buy-bust operation kahapon mga alas 2 sang hapon. February 5, 2020 dito sa Bantayan, Purok, Barangay Poblasyon, Bago City, Negros Occidental. Kaga ini siya buy-bust operation ang aton nga kapulisan sa pagpamuno ni Police Major John Joel Batos-Batusan upod ang aton nga Drug Enforcement Unit. Kag nadakpan dire ang isa ka persona nga ginkilala sa kaya Jal Villador ka Dionisio. Jai Villador Dionisio, isa ini siya ka construction worker kada pumuluyo sa Purok, Riverside, Barangay Tabunan, Bago City. Nabaklan ini siya sang aton pursubawer sang pulis sang isa ka head-shell transparent suspected shabu kag na-recover sa iya ang 5 pagit ka putos nga suspected na shabu. Bali anom ini siya Action Rex nakuha sa iya posisyon kag control. Kag nabawi naman sa iya ang 3 ka paned nga tag 100 piso bill nga amo ang gingamit sa pagbayba sa iya. Kag ang mga items na sulod ini sa belt bag nga color itom kag may arrangement siya nga kwarta nga nakuha siya posisyon kag control nga 96 sa pesos Action Rex. Kag ini siya karon nagapangatubang sang kaso sang Republic Act 9165 sa pag-violar sang Dangerous Drug Act 2002. Kag ini siya karon hulat sang kaso nga ipasaka sang aton nga kapulisan sa syudad sa Bago. Amo ni ang aton nga nakuha nga balita sa area sang Bago City. Ang inyo ka Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ka mga pahanumdum. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa,
Kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka ang Aksyon Balita, Banat, Bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa atong sining pagpangalagad sa Sabadong edisyon sa Aksyon Balita Banat Bulig.
Salamat gid mga kaksyon, way ta malabutan pa mandihan tan lang niya, palunisan ta na lang, pwede ayo lang do way nagita time eh. Sige, standby na sa This Is My Life, sunod na sa dilig lamang madugay, upod na kay Aksyon ang Defensor. Sa kinandan ako ang inyos ni Aksyon, sa kanginan Aksyon, Rex Cantong, happy weekend sa inyo tanan-tanan. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. It's the part I must play. That's the way of a clown. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!